Nakamuno paanay si Frank Royce Barbasa sa iaabyan nga ma-DND ini o kon ma-do not disturb mode sa sulod sang isa ka semana kag magabalik ini nga mas mabakod. Ginkumpirma ini ni Police Captain Richfield Presquito, ang hepe sang Pavia Municipal Police Station nga nagagwa man sa ila nga investigasyon. Ang DND amo ang setting sa cellphone nga kung naka-on hindi makabaton ang tag-iya sang anuman nga mensahe, tawag o kon anuman nga notification. Suno kay Presquito, nakapanugid si Frank Royce sa iaabyan nga gina-isyuhan siya sa Rojas nga sugarol kag madamo sang kautangan. Wala sini natumod kung ano nga klase sang sugal apang nagpahayag nga ginbatya gid niya ini. Hindi pa matumod sang pulis kung may kaangtanan ini sa iya pagkadula. Apang padayon ng pagtipon sang closed circuit television CCTV footages agud matrace ang iya ginpangkatuan ilabi na nga nakitaan man siya sa subdivision sa barangay Ungka 1 Pavia Iloilo sang gabi antes na sapuan ang sunog nga bangkay sa amuman nga subdivision nga wala pa gihapon nakilala tubtob subong. Amo nang kuno man sa iyang friend kaging kadtuan niya daw naka-mention kuno na alias Frank sa friend niya nga ngati ma-DND sa ko nanay or do not disturb kuno for 1 week tapos mabalik siya kano nga daw mas mabaskog daw mo na. So man nakasugid man nga daw may issue ni siya nga gina-issuean siya kano sa Rojas nga sugarol siya kag damo siya kautangan. Sugid siya kano na depressed na issuean na siya. Ano nga sugal, sir? Wala mang kot kung ano klase nga sugal but amo na ang bansang friend niya. Si Police Captain Richfield Presquito.